Sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogid, sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tunod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Gusto kayong ininais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Hanggang News FM! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5
K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 4:35 na sang kaagahon. Mga ka-K5, 17 Dias na gid lamang kag Pasko na. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Maayad-ayad gid nga aga, a beautiful Sunday morning sa aton nga mga ka-K5 nga nakatutok na diri sa K5 News FM Iloilo 88.7. Kamusta ang inyo sining aga? Pero sa mga taga Banwasang Uton, kag Banwasang Kalinog, aga pa nagbugtaw ni no? Pesta sa buong adlaw, December 8. At anong plano ta mamista ta to? Bayad-ayad gid nga aga sa mga Kalinog nun. Kag sa mga taga Banwasang Uton, ano ganyan tawag niya sa ila? Good morning! Sa tagsa ninyo kapag bugtaw, pasalamat ka mo. Siyempre, pasalamat ka mo, kinakabugtaw ka mo, no? Pero good morning sa mga listeners natin on air. Kag nakatutok na sa aton yung Facebook Live at K5 News FM Iloilo 88.7 at K5 News FM Iloilo nga Facebook page. Sa mga tagpalamati naton dira sa mga kabanwahanan sa probinsya sang Iloilo. Kamusta ka mo dira? Halin sa Premier Distrito, padulong sa Quinto Distrito. Sa mga nagapalmati via K3 News FM Yagaw. Good morning nandra sa aton sa nga mga Army friends. Sa mga sirs naton dira. Dira kay Kuya AJ. And of course, sa 2nd District of Iloilo. Dira sa K3 News FM Leganes with Kuya George. And of course, dira sa may K3 News FM Kalinog. Ate, Pasko tada. Good morning. Dira kay Kuya Jepoy sa K3 News FM Kalinog. Dira sa may Pasay City naman. Sa 4th Distrito, ayad-ayad gid nga aga. Dira kay Kaki5 Edmar Likinya. Kamusta na kapangapi ka na dira Kaki5 Edmar? Bisan natuyo, bato Bangon Iloilo. Bato Iloilo. Pila lang ka oras Kaki5 Edmar makatulog ka na.
dira sa may Quinto Distrito. Papa Flo! Papa Flo, good morning! Sa mga nagapamati via K5 News FM Sara 80.7, maayad-ayad gid nga aga. And of course, diri sa may syudad sang Iloilo. Sa aton nga mga ka-K5. Nga nagatutok diri sa 88.7 K5 News FM Iloilo sa syudad sang Iloilo. Good morning! Sa mga ara na dira sa mga merkado publiko, dira sa may distrito sang Molo, sa mga taga Mandurriao dira, good morning! Sa mga taga distrito sang Haro, mayad-ayad gid nga aga. And of course, drama na sa mga taga distrito sang La Paz. Draman sa mga taga City proper Kaway-Kaway. Ano pang nalipatan natin sa mga taga Arevalo? And sa listening via kondra sa may distrito sang Lapuz, maayad-ayad gid nga aga. O iba ni may mga trabaho pa aga pa, especially sa ginatawag na lablang nga mga sign-on duties. At iba na ginalutuan pa nilang ila sini nga mga misis o kung nang ila sini nga mga bana. Padulong sa para maka ini magutman pakadto sa trabaho po sa naon. And of course, sa mga nagapadulong sa simbahan, halong-halong kamo dira. Mayo manak kay diri sa syudad sang Iloilo. Pati masanag-sanag, especially sa mga main highways naton. Mo na pila sa mga barangay suludlon. Pati ba na depende manabi sa mga barangay officials nyo. Kung tamaan kadulong minyo dira nga barangay, kamo dira sa mga street light. Para munggo kamo dira. Kung gabit-bit kamo dira ka kung sa umapa pin light. Naman ang iyas ang lighter. Good morning sa aton K5 Iloilo Solid Supporters sa Chapter 1 and Chapter 2 sa mga radra subong sa abroad. Kamusta kamo dira? Comment yung kung diin kamo nagapamati. Kung kung ano oras dira sa inyo. I've got someone. Dara sa mga taga Singapore, sa mga nagatrabaho dara sa Kuwait, sa Amerika. Good morning. Sa nagatrabaho dara sa Europe. Wala na ko nung gina-pronounce ang R dara sa ila mo. Good morning. Mayad-ayad gid nga aga. Especially sa mga London area, mga UK. How are you? How are you? Nabla? Hindi pa kita pwede magpa-London. Napatunan pa natin na mga tawag na. Mag-English ka naman this with perfect accent. Mayad-ayad gid nga aga sa aton sila mga live viewers. Sa mga taxi patrollers tada. Ate subong ko na inyo yung Christmas party. Dere sa may estasyon sa K5 News FM Iloilo. See you mga sirs Kag sa mga nagabiyahe padra. Bakas Iloilo. Amo na gid man kung damo kamo sa Lagudon. Kung wala man gid sa Lagudon. Siyempre ka bakas lang para sa future nga ginatawa. Ate nakapangapin na kamodras nga DTX Coffee Mix. Ate nami pagbugtaw mo aga pa kahigop ka na sang kape. Kagong ang kape nga inom mo ang DTX Coffee Mix, ang healthy coffee ni Dr. Romel Itang Uy. Ate mapapa ano ka ginapagtapos mo inom? Tamyawan naton dira ko may mag-greetings kamo dira. May fiesta dira sa inyo barangay, sa inyong mga kabanuhanan. O i-message nyo lang diri sa aton sa ring Facebook page. Tamyawan ta diri mga kaki-5 naton. By the way, good morning dira sa WVTC patrollers naton. Dira kay Mr. Boyat Parcon, kay Sir Hali Alcarde. Ayad-ayad gid nga aga sa mga terminals. Bani naghimos na. Ako nagahimos pa. Maayad-ayad gid nga aga.
Dira kay Kaki5 Tessie Apatan. Good morning, always gid nga nagapamati ang Apatan family sang Balangigan. O dira sa may Banwasang Dueñas Iloilo. Sa mga kasimanwa dira ni Kaki5 Jenjen. Good morning dira ha sa mga ano tawag sa inyo, Dueñasanon gid man. Kasi kapataka lang gano. Kay Pario Samon. Tawag niya Samon, Leon yan. Mga taga Banwasang Leon. Good morning, Mandra, ma'am. Kapi-kapi ta habang gapamati sa station sang K5. Tutuan ta ining akon asawa kay mapasok ni aga pa sa obra. Di mayo na nung kinaluto mo, Ma'am Cecil Leonardo Aghang. Ang itlog ba? Itlog. Namin ako ng itlog mo damo nagapaborito sang itlog aga pa. Sunny side up, ibatihon. Kaya namin na kay may protein. Kampiyon, aga pa itlog with kape. Ako ng itlog nga medyo malasado. Ay palaman mo sa isda. Sa isda. Sa tinapay. Galing yung isda ako na panumduman. Sabor na yan sa isda. Ang palaman mo sa tinapay. Na mainit-init. Kita mo ng mga nagalibod sa buong aga pa. Sa mga nagasinggitan sa buong aga pa. Sa mga nagakiling-kiling dira sang ila sa nga mga little bells. Ano yung singgit? Pandesal! O, mainit-init ya pandesal. Bakal ka mo! O, dibla? Kampiyon gid si mga manongs naton kag mga sirs naton dira. May ara man ang agatimpla na sila kape. Pod sang ila sa nga mapandesal. Good morning. I-comment yung kundiin ka mo nagapamati subong. Good morning dira kay Kaki5 Danny Labrador. Kay Kaki5 Nemesio Tahala Senior. Siguro ang ang father ni Kaki5 Matt Chocolate. So mayong aga lang dira Sir Nemesio Tahala Senior. Dara kay Sir Danny Labrador. Good morning. Sa barangay Indorohan, sa Banuaya sang Badyangan, Iloilo. Kay Kaki5 Emma Herao Feliciarta. Watching live from Dumalag, Capiz. Kampiyon dira sa may Capiz, no? Especially dira sa may Rojas City. Nagkadto dira si Sara. Ang kantaya, ikot-ikot lang, ikot-ikot-ikot lang. Ako na, ano pagin kantaya na gani? Tala, tala. Ang mga paborito sang una sa mga in love. Sa mga muling pinagtagpo. Maybe this time. Napakadlaw ko kamo kay lain akong tuno, no? Dara kay Ma'am Nadeline Xiaotong, maayad-ayad yun nga aga. Dara sa may Pasay City, kag sa may Banuaya sang San Enrique. Good morning. Kamusta ang inyo sa nga pagbugtaw? Ma'am Loverian, Sir Loverian Kalan, Sir Benji Palmes. Kamo bala pamangkuton? Sa tagsan nyo kapag bugtaw, kag pagmuklat nyo dara sang inyo sa nga mga mata, pagbangon nyo dara, ano balang una ninyo nga ginakap-kap ba? Kap-kap ganyan, no? Pwede ginahikap-hikap lang. Kung anong una ninyo nga ginapangita sa tagsa kaaga. Kung kan wala man kamo siyang ginapangita, anong una ninyo nga ginahimo? Sa tagsa nyo kapag bangon. Para kanino ka bumabangon? Kung wala ka mo sang pinalangga sa kabuhi, di para na lang sa inyo nga kaugalingon. Good morning, Kapitan from Sir Albert Losada. Nami gid man magpangapi Sir Albert. Kamusta dara sa mga taga Maniit, Pasay City? Sa mga taga dara sa may Talipapa, good morning. Draman sa may Pasay City Public Market, mayadayad yun nga aga. Kay Kaki5 Jonathan Tosing Haralda. Beautiful day.
Good morning, Mandra, kay Kaki5 Benji Palmer. Sa may Bangkal, Tigbawan. Nagapamati dira si Kaki5 Tanya Alcala. Happy Fiesta Uton! Ano na kamo? Napilian nyo na kung kay sino kamo balay magsulod. O mamista? Ano ba lang una nyo nga pudyuton? Alam mo, sa mga Paskuhanay, ano ba lang una nyo nga ginapudyot? Ma'am Tanya Alcala. Ma'am Josephine Florendo Diaz, good morning. Ako ya una ko nga ginapudyot. Ang paborito ko. Ate siguro lumpia. Kung may bihon gisado, ti damit man kampiyon. Yung iba niya, temprano pa ya. Or una-unahay sa layakwa sang salad. Sang buko pandan. O kon fruit salad. Okay, siyempre, tasigay na yan maubos. Kung ginatago na yan sa sang tag-iya sa para sa ilang mga VIP. Kung sa mga special nila nga bisita. At samtang temprano, pangayo ka na nga daan. Happy fiesta dara sa may Banwasang Uton. I've got someone waiting for me when Taga Banwasang Kalinog. Tinami to sa may Kalinog nagliga, no? Tamo sang pakulo to si Mayor Iko Calvo. May mga pa-artista to saya, mga artist, mga influencer na naglagaw-lagaw dara sa may Panwayas ang Kalinog. when you say Pero nabatian ko na on an LGU perspective. On a marketing perspective. May araiban nga mga banwa nga kung mag-invite sa mga bisita, at syempre mahal na ya ilang nga TF. Mambala sila yung iban nga mga tao. Nga magpa-artista-artista, mahal gito kanugon sang budget sang gobyerno. So, isa ka government official nga nakahambal. Kasi pag-invite mo sang artista, although nga dako gid managastuhon mo, milyon o kung lapit sa milyon, depende naman na kung sino na nga artista ang i-invite niyo. Pero dira sa may Banwasang San Joaquin, makadto dira si Jaren Garcia pa. Dira ang tawag na halin bala sa PBB si London Boy. Kay classmate ko dadaan ng SK Federation President. Tidabla ara si Jaren Garcia. Classmate ko sang college. Pero mo na gani, siyempre kung may mga artista dra, may mga pa-event dra sa inyong mga banwa, matipon ginataho. Kagang mga may impact na sa inyong ekonomiya sa inyong mga kabanwahanan. Siyempre makadto sila sa tawag na mga banwa-banwa nyo dra. O siyempre makapulos man na dra, maka-income dra, mara sa transportation, nagabiyahe dra sang habal-habal, o kung single nga motor, mga tricycle, sa mga jeep. O diba, sila na dako na ang balik man sa ila. Siyempre may mga baligya man na, may mga food stalls man dra sa inyo. Kaon gina sila dira. Mabakal-bakal gina sila dira. Natipon mo na yung tao. Sunday morning. May may triple effect pa, no? Sa inyo sa niyang ekonomiya. Sa nalain-lain dira nga mga sektor, transportation, sa food, bakal-bakal pa nandara sa mga palibot. I've got someone waiting for me when I see her. By the way, maayong aga, Kaki5 Kim. So beautiful. Tunog idarang ira sa nga radyo. Kay Sir Sonny Ramos, sang Uton. Beautiful sound. 78 years old. Radyo lang na pamatian. At kamo ma'am nin, fine na nakamsakop dara sang banwa. Or
ano na kamo gani nga barangay dre ma'am. Mas lang kamo to sa town proper no. Damo man to mga ano ang mga mare. Basta tawag na kani. Sa pista, may okasyon damo kamo mga mare. Kung gano'n, wala ka mo na kilala, mga personal, adto ka mo to sa balay ni Kap, balay ni Mayor, balay isang SB member. Hindi ba nila na pag isa-isa ko na lang bisita? Wala titultulan niya ila balay. Good morning kay KK5 Grace Lumugdang. Shoutout da sa mataga Kunalo. Naraang din na Ma'am Grace Lumugdang ang Kunalo. By the way, good morning. Sa bata ko nga sa Qatar, Ma'am Grace Lumugdang. Nagapamati man dira sa may Savannah. Savannah na. Para kay Sir Roque Lambarte. Kay Sir Edgar Gustilo Mahinay. Makaisa maguro sir si si mga madasi. Namin apelido ni Sir Mahinay. Sa akong apelido Kaluyo. Sa una na ginasunog-sunlog man ko na nila mo. Nahimo nila nga Kalayo. Kim Kalayo. Kung Kim Kaluoy. Kaluoy tagin man kay tawag na lata kwarta. Good morning kay K5 Joy Improgo Alcarde. Merry Christmas K5. Kamusta na dang mga maninoy kag maninay dira? Happy birthday sa bestie ni Ma'am Joy. Kasi Connie Magbanwa Hoplo or Joplo from East Timawa sa may distrito sang Molo. Good morning dira kay Ma'am Nadeline Shautong. Dara kay Sir Kim Panes nga nagapamati na gid diri sa aton. Dara sa may sitio Tinibawan, Maasin Passes 3. Listening man and viewing dira sa may Saudi Arabia kay Ma'am Maricris Castrovera. Shoutout lang dira sa mga anak ni Ma'am Maricris sa may Kalinog, Iloilo. Piyesta nyo to ma'am. Pati video call lang kamo dira. Mga kabataan kay Ma'am Belaong Ana Maria dira sa may Villa. Kay Ma'am Ninfa Tahala. Sakit to tunlanta. Kay Ma'am Ninfa Tahala. Para kay Bel Cagosik Burgos sa Bita Norte Oton. Radyo man ang ginapamatian. By the way mga ka-K5, istoryaan man naton ang pila ka mga balita lokal, national kag international, kag mga balita sa higad-higad ba higad-higad. Kag sa aton ng mga headlines subong nga aga. Dria sa may RS Qua at 2024 agin pagwa na ya ang schedule of events. Sayang ining RS Qua at 2024 ang igahost siya sa Banwasang Barotac Nuevo. Dira sa isa ka universidad dira sa may Barotac Nuevo. Kag pahat-pahaton naton karon ha. Tawagon naton ang mga events dira. Actually hindi lang man sa may Barotac Nuevo ang venue sa mga sports. Mayra man sa may syudad sang Pasig. Sunday morning. Aga pag-ausgad tuton land. Dira sa may syudad sang Pasig, mayra man sa Iloilo Sports Complex. Kapila ka mga eskwelahan or universities diri sa may syudad sang Iloilo. Ati mangin venue man sa mga pila ka mga sports no, mga ka-K5. Sunday morning, up with the lock. I think I'll take a Kag dira sa may syudad sang Pasig. About kilala nyo na ni. Ang misis nadakpan sa iyabana nga may kirido. Nakitaan sila or nadakpan sila sa akto.
nga nagapalupok ba o nagapalupok? Ang karungan sang fireworks to nagligan. O sang tawag na sang lights dira sa may syudad sang Pasig. Nadakpan siya sang bana. O sa sulod sang lodging house. O mo na budlay basta ganit maghimo kamo sang tinunto. Dapat kabalo kamo magtago. Damo gakaladakpan sa ubong ba. Mo na budlay kun may mga pamilya na bala no, mga kasado na kamo. Pagdara pa kamo nag-meter-meter. May mga kabataan kamo. O ti ang bana to ya desidido nga magpasaka sang kaso mga ka-K5. O kaya paano na lang ni mga kabataan? O kung kaisa no, wala gid bala nagapanumdum. O istoryahan nato na karon sa mga taga Pasig City. O ano man o, gahingagaw man taga Pasig yan kasi magtakop pang tuig 2025 ba? O damo para iba nagakaladakpan. O galing kaya mo to. Agin aresto to ya sa mga kapulisan. Kung sa otoridad naton, ang ining nadakpan nga misis. Kag tawag na. Kag ining iya siya nga kerido nga nagakaon sang tahong ni Carla. Oo, nga hublas sila. Dakpan sang misis. Dakpan gali sang bana ang iyang misis. Upod ang iyang kerido sa isa ka lodging house. So, muna gani, no? Kung hindi pa ka mo handa magtawag na, mature dira, kung may mga bata na sa uli. O, tiyan mo na. Panumdumon nyo gid sang liwat-liwat, sang sulit-sulit. Kasi kung nakasuhan ka mo dira sa mga bana nyo, kung mga asawa nyo. Ate, pakitlooy lang kamo. Tapos mamba lang kamo nga nagkasala lang ako. Hindi ko hungod. Oh, pero ang baganin naton diri. Nga tawag na, pinamatasan na akong liwat-liwat. Kung sulit-sulit. Hindi mo na mambal na nga sala kung nagligid kasang pila ka beses sa amo na nga sala. Hindi na nasala. Pinamatasan na. O, dira sa may kay K5 Collins. Good morning, K5. Balitaan nyo mandamo gindala nga mga kabata sa sentro kahapon. Kag nagsakit ang busong dahil sa dahil. O kung tutungod ko no sa sa spaghetti naman ba? Spaghetti ho. Nagligad to sa Guimaras State University. Spaghetti man to. O, diri din ni ma'am. San Jose San Jose Elementary School. O, dira na gid man sa may ma'am. Sa may San Miguel nga San Jose. May San Jose Antique. Manabi nga malabutan sa atong signal. O, sa San Jose, San Miguel na ma'am, no? O, sang tungod ko no sa spaghetti, sang isa ka, fast food. O, bantayan na doon karon ipa-follow up na to na ma'am sa aton siring patrol mga ka-K5. Meanwhile, ang Permanent Evacuation Center sa kada syudad kag banwa o isa na kalayi o kung ginpirmahan na ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. O temayo ganiya. Especially subong nga damo sa mga kalamidad. Kag may isa naman ka pulis. Gin luthang, gin chap-chap ba? Naman nagakaon dra basi maka maluad nyo dra. Gin luthang, gin chap-chap kag gin sulod sa sako. Matapos ginaaligar nga nakitaan nga nagpakighilawas sa asawa sang pulis nga sospek. Yang asawa sang sining sospek isa man ka pulis. Ang bata sang sining biktima may bata ba ni siya nga pulis. O ito mataas ni gawa gani ang ranggo o sang siring suspect mga ka-K5. According sa iya, tiyan mo na, nadakpan niya ang nagatawag na make love dra sa iya sining asawa. O, pero may depensa ya ang bata sang siring biktima nga planado. Naging set up gid lamang ang iya sining amay mga ka-K5. O, puros ni mga kirido-kirido ho. Kaluluoy lang kay iba ni pinamatay ang isa niya sa may Pasig City at ipriso gani sa prisuhan. Follow the sun, making Sunday go on. Hey. Dira sa may San Jose Elementary School sa may Banwasang Miagaw. Pati pa-follow up naton karon na sa aton sa patrol. Ang dugang nga mga detalye.
regarding dira. Mga ka-K5 standby ka mo, magabalik kita. Sa inigid lamang madugang, diri sa aton nga programa, sa aton nga pagpangalagad sa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya. No? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama Ako na eh, hindi ako na ka... Ano? Wala na ba tabos ako na... Luha ko. Sabi mo yung basbo. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko kanina kabato na ako na. Daw ko, happy birthday. Sana malala ko na pasbo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Naging daan din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sila syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko.
Halin sa aton pagulog-danay bilang inyo ka bandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Magina pa kayo tanan. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa tatlo palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako ng Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5 Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton sini nga mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa Lodia! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo!
kay gapang bunyak man ko siya gapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko mula noon hanggang ngayon. Maraming salamat mga ka-K5 para sa kampyon nga balita. Serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Hoy! Bugtauron, magbararango na kamo! Magpararigos na kamo! May mo ginabat yan naman na. Oo. Pero ko mati, sa kakadlaw lang gani ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa akong nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa tripon kami ka Soriana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. So nanamian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kray ang mga lingwahe lang hindi ko abi ka balogin magkray. Pero manami bala sa Balasagon kay bisan diin ka. Once ng balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. So, ang na-excite gid sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am. FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! It's a beautiful day. Bangon na, kag magkape. Mga ka-K5, nagapanumbalik kita dari sa aton nga programa Sunday Morning News. Oras 5:17 AM. Take a walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful day. Good morning dara sa may Santa Barbara Public Market. Sa tanan nga vendors from Ma'am Marjorie Cabalonga. Kay Kaki5 Joel Billy Colocolio. Good morning. Kay Sir Benny Hermano. Nagaulan ko no sumong. Tinga alaman ko nga medyo saray. Medyo gatulutog now. Maulanon nga aga. This time, ako kita sa Pag-asa Iloilo. At para aton sini nga mabatian, mahibaluan ang pinakauli nga sitwasyon kung dalagan sa aton sini nga panahon mga ka-K5. This time, naka-standby na ang aton sa weather forecaster from Pag-asa Iloilo, si Engineer Charlie Depra. Engineer Depra, good morning! Yes, so may aga sa tagpalamating sa Q5 and 7 Iloilo.
Yari pinakauli nga lakas ng panahon karon nga adlaw, Domingo, Disyembre 8, 2024. Intertropical Convergence Zone or ITCZ nagapekto sa Mindanao. Shear line naman nagapekto sa eastern section sa northern ug central Luzon. Samtang northeast monsoon naman nagapekto sa nabiling nga bahin sa northern Luzon. Ang Negros Island region magapangibabaw magkaumang nga kalangitan, may mga scattered nga mga pagulan pagpangat pag-uob dala sa ITCZ. Samtang nabiling nga bahin sa western Visayas, particular na syudad sa Iloilo. Mayroon kaysa magalumon tugtog magalumon nga kalangitan, may mga posibilidad sa mga isolated ng mga pagulan, pagpangilat paragob dala sa localized thunderstorms. Mahina tugtog makasarangan niya hangin, magali na minhanan sitangan, magadala sa makanay tugtog makasarangan niya pagbalot sa kadagatan. At sa atong temperatura karon niya adlaw na sa 27 tugtog 32 sa degrees sentigrado. Adlaw magabot na kalas 5:56 karon niya aga, magatunod alas 5:27 karon sa hapon. Ika may pinakauling lakas ng panahon gikan diri sa Iloilo Pag-asa. Depra. Engineer Depra, kay last time no damo apektado sang shear line, especially ang Capiz and Aklan. Subong bala sir, wala naman so far, or anong plastada na subong wala naman sang affected sang shear line? Yes, sa karon ang shear line na diri nagaapekto sa may northern na Luzon, apang ang ITCZ amo ini nagaapekto sa may bahin sang Mindanao, particular na diri sa may opo na effect na diri sa may Negros Island region kag diri sa aton sa may Western Visayas expect nato na hapon o expect nato mangin maulanon man diri sa aton. Sige engineer, thank you so much sa imong nga tiyempo diri upod sa akon diri kay K5 Kim and of course kay diri sa K5 News FM Iloilo. Thank you so much Engineer Depra sa imong nga tiyempo. Welcome mga kasluwa. Ato na batian si K5. Si Engineer Charlie Depra sang Pag-asa Iloilo. Ang pag-ulan-ulan dari sa aton apekto sang ITCZ, an Intertropical Convergence Zone. Pero so far, ang atong shear line nga naka-affect no sa may isla sang Panay, in particular sa may Aklan and Capiz. Ang wala naman subong diri sa aton niya sa Western Visayas. This is my beautiful day. When you say that you love me. Oh my, it's a beautiful day. Birds are singing, you're by my side. Let's take the car Ari ho. for a ride. Adra sa may Pasig City. It's a beautiful day. Nadakpan ang asawa upod ng iya siniyang kirido. Kiriding-ding, kiriding-ding. Ang nag-check-in dara sa isa ka lodging house sa syudad ya sang Pasig mga ka-K5. Pati kung taga-Pasig ni probably sa ulado na ninila ang mga lodging house dara sa may syudad sang Pasig. Sa pabatyagan nyo, diin ayhan nga lodging house dara. Nagpalupok ni sila kadungan man dara sang pa-fireworks display dara sa may syudad sang Pasig. Natabo ini sa may sang December 6 kag accordingly ang iyang kirido isa pa ka kapitan. Hindi kapitan sa barko kundi kapitan sa barangay ba? Oh, dapat si Kap may asawa man eh. It's a beautiful day. Oh, nagfiniling single ka mo. Sano nga kasado, nakamudra. May mga kabataan, nakamudrambo. Talagang oh, tinadakpan isang iya sining nga mister. Eh, ang balyado naglain ang batasan sang asawa ko, ha? Doon na siya, duga pang last ay din siya sako daw.
think I'll take off. Kay ang rason niya sang asawa, nga makadto siya dira sa may syudad sang Pasig. Matanaw ko no dira sa lasang light. Galing lain ang nagsiga. Ang mata ang nagsiga kag nagturong do kaliya. That you say, hey, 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 it's a beautiful day. According nga sa aton sini nga makapulisan, ang ining babae nagapang idaron sang ginapat na 30 years old. Beautiful day. Kag taga Kalinog gid mga ka-K5. You say that you love me. Oh, my, it's a beautiful day. Kag according diri sa aton sini nga makapulisan, sang ginpamangkot kung may remorse ba o kung paghinulsol sa iya sini nga side. Ay ba wala sang paghinulsol. We'll drive on and follow the sun, making sun. Amo na budlay kung may mga kabataan na kamudra. Dira pa kamo nag-noto-noto dira sang pag pangluib dira sa inyo sini nga mga bana o kun asawa. This is my Sang sano nga sang single pa kamo wala nyo gin pagustuhan ang kaugalingon nyo. Pero wala naton gina-tolerate ang ginatawag nga cheating. In all sense halain na. Diba? Especially sa may mga bana asawa na ni. Sakit na sa ila, kagabayaan sa ilang mga kabataan. Bali Sir Benny Hermano, sikat naman si Cap. Nagligado ya, boy lingling lang ang maestro. Ang naman ya, boy querido. Boy querido na si Cap. Kapisan ko rin hindi magkampanya na sa sunod ng eleksyon, sikat na saan. Amo na budlay, wala pa kamo bala kung may unfinished business kamo. So, isang una ni bla, basi ex ya. Type ya. Hindi na kamo sa mga bana nyo, kung hindi na kamo sa mga partner nyo, bulagi antis mangita sang bag-o. Pero subong i-play natin kaki 5 ans ang video report bala no ni kaki 5 Aaron Refoyo. Para nyo mabatian ang kabugusan niya nga report regarding there is asawa o kon misis nga nadakpan sang iyabana nga naglain galit nga lights ang gintanaw ya sa galito ya nagpasiga sang nga mataba. Po diri ang isa ka barangay kapitan nga taga Kalinog kuno api fiesta dra sa inyo kasi kung wala dang kung may mga ABC ka mga meeting kung pagtililipon kay pista sino nang wala dra karon diba si amo na tari wala ang video report regarding diri from Kaki5 Aaron Refoyo. Kaki5 Aaron para sa kampiyon nga report. Ginhambal ganin sa pila ka mga tawo nga pagabot sa pagluib, ang mga lalaki ang dapat balasulon. Pero sa Pasig City, isa ka misis ang nadakpan nga may kerido. Halos hindi magpatiyang bana nga sa dusin nila katuig nga kasal sang iya asawa ang nahimo pa sa ngaluiban, kasakit, kag pagkadismaya. Ang nabatsagan sa bana sa nadakpan siniyang iyang asawa kay kerido nga naka-check-in sa lodging house sa Pasig City gabi sa Disyembre 6. Sa pagpangusisa sa K5 News FM Iloilo, sa nasabit katiyon, nagduda ang bana nga may kerido ang iyang asawa ka naglisensya pa ini sa iya nga mag-night out sa iya mga katrabaho kadungan sa opening of light sa nasamit ka syudad. Nagdesisyon ang bana nga magpadulong sa Pasig City Police Station. Ago di padakop ang iya nga asawa ka kerido. Kadagkato sila girayon sa lodging house kung sariin naabdan sa kwarto ang asawa ka kerido nga wala sa panapton. Antes pa dari, nanotisara na sa bana nga lainang pamatasan sang iyang asawa kangay sa pagpaningal sa iya samtang may duwa ka tuig silang anak. Adultery ang kaso nga ginapagkatubang sa asawa kag kerido sini samtang nakahunong na sa nasambit nga police station. Sa altar, husgado kag kadugayon sang relasyon
ang mga inibala ang makabig nga barasihan sa pagsalig o kung nagadepende na lang sa magkahagugma. Balita nagikan sa syudad sa Pasig. Ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News of Now. Oh, wala naman si Anaton. Ati ila naman ni theme song. Basa na dalawa ang puso ko. Oh, sa i-play tabi diri ang sana dalawa ang puso ko. Kay damo ni guro ka relate kapin pa to si Kap to. Teka musta da ka? Oh, tinahuyaan ka na, Kap. Tapos, tawag na, dakpan ka git ba? Hindi ka mo kabalo magtago-tago sang maayo dra, ha? Dapat kung ano ka mo dra, mang luib ka mo dra, dapat kabalo ka mo magtago, patudlo ka mo diyan ay sa mga tanda, di ba? Mga tanda, i-play tabi diri ang sana dalawa ang puso ko. Oh, para diri, makatawag na, kasi ka pamati to si Kap bay dara sa may Kalinog go. Oh, para man isa misis kay duwa ang iya nga ginpalangga. O kun tawag na ginpalangga yan ni una tapos nang lasay na siya sa isa. Dito na siya nagpalopo kay Kap. Parang kailan lang buhay ko'y walang gulo. May minamahal at minamahal ako. Nang makilala ka, buhay ko'y biglang nagbago. Ako'y nagtataka, puso kanta na ka mo dira. itong lito. Bakit nga kaya iisa ang puso natin? Hindi naman natin maaring hatiin. Sana dalawang puso ko, hindi na sana nalilito. Kung sino sa inyo sana dalawa ang puso ko, hindi na sana kailangan pang pumili. Tinakainom ko rabi isang extend si Kap bali totong labyogo. Tukso na di ko kayang Ano ay ang nakita? Isang babae kay Kap nga wala sa iyabana. walang mapili sa inyo. Sabi nga nila, O, teko nagapanglasay na darang inyo nga partner. maaring Ano nagkalain ng pamatasan sa inyo? Ibig sa- Hindi na siya sweet how. No, pero na lang ni siya gapasingit how. ko lagi. O, teka, bahan ka na. Bakit nga kaya iisa ang puso natin? Hindi naman natin maaring hatiin. Sana dalawang puso. O, kung mangluib ka mo dara, matudlo ka mo kay Sir Totong Labyogo ba? Matudlo lang mo sang tips. Sa inyo sana. O, di ba, law Sir Benny Hermano, no? Mahimo sang tinunto, tapos mapadakop, malanigalay mo sa banay, at ikasuhan pa sila. Pumili sa inyo, ngunit kung isa sa inyo'y mawawala, di makakaya. Ang hirap na magdarama, kahit alam ko O, kabay pa nga, hindi nyo na yung mga theme song, ha? ng araw. O, knock on woods. Kung siya na nga o kung ikaw. O, tiyang
isa pa gid naton karon ka balita. Itong police nga gin chop-chop bala to. Hindi na allegedly, according sa suspect nga isa man ka police, ay dadakpan niya man kuno nga nagapakighilawas. Sa iya sini nga asawa ang isa ka police. Rason nga gintiro niya. Kaga gin chop-chop ang lawas. kailangan pa Tamo man ko kilala mga asawa kag bana nga ginbayaan at ang ila sini nga mga kabataan tungod may iban nga babae o kun may iban nga lalaki. Balaan nyo gani may mga partners na, especially may mga kabataan na likaw gid kamo. Kung hindi ka mo mangin rason nga makaguba ka mo sang pamilya kung makasakit ka mo dira sang balatsyagon sang iban. Dabla Sir Christian Carl Tagibe. This time, commercial kataanay. Okay, pagbalik nato no, istoryahan pagin nato ning pulisa nga gin patay lagi sa pagtiro o kagin chap ang iya sa nga lawan. Tungod man kuno iya sa pagpakigilawas ang iya sa nga asawa nga nadakpan man sang isa ka pulisa. Pero may may depensa man ang kabataan sini or bata sini kay pulis man ang bata sang biktima nga allegedly gin set up gid lamang siya. Good morning kay Sir Ma'am Jocelyn Palomar Tropico, kay Ma'am Bingbing Teprado, mother ni K5 Nicole Teprado. Karagatan na subok. Good morning. Kay Sir Remy Claro dira sa may Takuyong Norte Leon. Standby mga K5. Sana dalaw ang puso ko. Standby ka mo dira. Pagbalik naton situational report kagdugang nga mga balita diri sa K5 News FM Iloilo. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow, may puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray,
K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager. Para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako, si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated. Para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Teja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo, para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Halilrigya sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga estasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Radyo Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Bilang amon pasalamat sa inyong padayon nga pagtutok kag pagsuporta. Nag-ulan na naman sang kalingawan kag papremyo sa Barangay Tabuk Suba, Haro. Okay, 1, 2, 3. K5! Yusefel! K5! Yusefel! K5! Yusefel! K5! Yusef! Ay! Go! K5! Yusefel! K5! Yusefel! K5! Yusefel! K5! Yusefel! K5! Yusefel! Ikaw masinting sa ako na ko. Ikaw na? Ako? Okay. Balik sa donta. Ready? Ready na? 1, 2, 3, go! Yusefel! Patay. K5 ka, puno na mo yung ang imo na premyo na dapat kasahot. Masahot ka na rin! Ginay siya. Ang bata!
ang aton CEO kag President nga si Doc Ramil Uy kag mga bisita halin sa Philippine Coast Guard kag Philippine Coast Guard Auxiliary. 300 naman ka mga beneficiary ang nakabaton sang temprano nga pamaskwa. Ini ang KKB ka K5 Kalingawan sa Barangay. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Nagapanumbalik kita. Dari sa aton nga pagpangalagan. Dari sa Sunday Morning News. By the way, good morning dara kay K5 Eva Magno. Kay Ma'am Jocelyn Palomar Tropico. Kay K5 2009. Kay K5 Christian Carl Tagibe. Mabaganit rin ni Sir Tong Recabar Candelon. O tukso layuan mo ko. O regarding naman K5, sa sining isa ka police, no, i-check na naton ang isa ka police nga tawag na gin chop ni, no, gin patay. Mama, it's a beautiful day. Birds are singing, you're by my side. Let's take the car and go for a ride. Hey, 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 it's a beautiful day. We'll drive on and follow the sun, making Sunday go on and on. Hey, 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 it's a beautiful day. Agin na tiro ni siya mga kakipa. Ipakita tabla sa inyo ang iyas niyang laragwan. My beautiful day. When you say that you love me. Oh, my, it's a beautiful day. Beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say Ari mga ka-K5, ang ining police na ginaluthang, gina-chop-chop. Pasensya lang dara sa nagahigop dara sang sabaw, nagakaon man dara. Kagin sulod sa sako, matapos ginaligar, no, nga nakitaan nga nagpakighilawas sa asawa sang polis nga sospek. Nadiskubrihan diri mga ka-K5 nga gina-chop-chop ang lawas sang polis nga si Police Executive Master Sergeant Emmanuel D. Asis sang makutkutan ang bangkay sini sa isaya ka bakanteng lote sang ancestral home nga ginaparagiyahan sang sospek sa may Baguio City. Patay na ang ining police mga ka-K5. Patapos, no, nga ang suspect man or naghimo ni sang krimen, ang kapareho man niya nga police nga na-assign sila ni nga duwa sa Camp Bagong Diwa sa Lower Bikutan sa may Taguig City. According diri sa mga otoridad,
na dakpan sang tawag na sang sospek ang iya sini nga asawa sa isa ka very intimate nga sitwasyon kaupod ang biktima. At nabalaan nyo naman ano dira ang sitwasyon. Pero pa kay Police Major Hazel Asilo ang tagpamaba sang Southern Police District o kon SPD nga nagluntad ang krimen sang November 28. Pero naman kay Asilo kung dugang pa niya nadiskubrihan ang bangkay ni Police Executive Master Sergeant Emmanuel Diasis sang December 5 nga ginlubong no sa ancestral home sang sospek nga si Police Lieutenant Colonel Roderick Pascua. Di mataas-taas ni gawaya ang iyas niyang ranggo sang ining sospek nga naghimo sang sining krimen mga ka-K5. Saro pa kay Asilo kung sa spokesperson sa nasambit nga police district nga ginako sang sospek ang krimen pinaagi sa iya sining affidavit. Nagpahayag nga iya gintiro ang biktima matapos nakita ng duha nga nagpakighilawas. Ginusar sang sospek ang lagari kag ginpang utod-utod ang lawas sang biktima ginsakay sa pick-up kag ginbiyahe sa Baguio City kag didto na ginlubong. Ginatanaw naman sang pulis na makabigman nga sospek ang asawa kag posible na magapangatubang dira sang kaso nga conspiracy matapos nga nahimo ang krimen nga yara ang iya sini nga presensya. Tinagapadayon pa sa karon ng investigasyon sang kapulisan. Pero ang crime of passion ang isa sa mga anggulo nga ginausisa sang otoridad. Posible naman nga magpangatubang ang mag-asawa sang kaso nga murder nga yara sa karon sa kustodiya sang kapulisan. Tiyan mo ni bala no? Tawag na pareho man sila nga mga pulis. Pero amo ning brutal nga nalabutan sang krimen tungod sa ginaaligar crime of passion. Kung ining pangluib ang mga ka-K5 selos siyempre dakpan niya sa akto. Pero may tawag na may ginpost man ang iya siniyang bata sang biktima mga ka-K5 wherein according sa iya allegedly no sa ilay nga bahin nga gin-set up gid lamang ang iya siniyang tatay mga ka-K5. Aribla basahon naton ang nangin statement ni Peter Parker ang iya siniyang pangalan sa Facebook. Actually isama ni siya ka-pulis mga ka-K5. According diri sa iya, for the past few days, mayara sang malisyoso nga balita nga nagalapta kung sari nang iya sini nga amay no kag ang gintawag nina o kun certain demonic woman ang iya sini nga pag-describe diri ang nadakpan kuno sa akto nga naga-engage sa isa ka sexual activity mga ka-K5 nga nagresulta sa pagtiro sang sospek sa iya sini amay nga gin-committer sang iya ginatawag nga sang demonic husband sang sining babahi. According diri, this report were mere basely on the false extrajudicial confession nga ginhimo sang duwa ka mga gintawag yan nga demonic individuals nga nagpatay sa iya sining nga tatay. Sa iya sining nga paatag o kung sa iya nga bahin, according sa iya set up ni nga nag-umpisa ko nagsugod sa isa ka pagpamilit no nga i-abduct siya mga ka-K5 kagagin wala luoy nga pagtorture nga nagresulta sa kamatayon sang iya sining amay. According sa iya nga planuhan ini kagagin tirparahan umalin pa sang March 2024 hasta sa natabo no kung nahimo na yang nasambit nga krimen para mapatay ang iya sining nga tatay. Sa once nga nakaabot na siya sa may Manila o kung nakabisita siya sa Manila sang sining duwa ka mga individual or suspect nga si Police Lieutenant Colonel Roderick T. Pascua kag si Police Executive Master Sergeant Rosemary B. Pascua kag sang ila sining kuno yung cohorts o kung mga upod Manila sa naghimo sining isang krimen mga ka-K5. According dire sa iya, ang ining krimen ang ginhimo hindi lang sa duwa ka tawo nga ini kundi sa napulo o kung masobra pa nga mga individual. Ang balya diri sa mga tawag na sa mga kaupdanan man niya sang siring mag-asawa nga Pascua. Ang balya bilang na lang ang araw ninyo.
Your days are numbered. Just like my personal perseverance to locate these two demonic individuals for only 48 hours. According sa iyang pangitaon nila or maagom gid nilang hustisya pinagi sa layi. Balya, I will use all my trainings and skills as qualified special forces operator para ihanting kamutanan ang bilog ko nga pamilya ang hindi mag-untat until such time nga mapariso tanan ang involved sa sining krimen. According din siya, sa tanan nga nagabasa sa among statement, dapat ko nga mangin reminded kita kamo on how pure-hearted and good person my father is. Kung ano tawag na kamaayong tao ang iya sini nga tatay. My father's legacy will always live on the persons that he personally touched and inspired. Their living testimony will reveal the true personality of the good character of my father. Tiyan mo na yung iya sining statement. Kag damo din nag-comment ng mga kapulisan man sa iya sining Facebook post. According sa ila, mabulig man sila. Sa sining tawag na, sa sining pangita sang ustisya. Kaya according sa ila, wala sila yan nagpakighilawas sang asawa sang pulis, kundi kin set up lang sang mga suspect para daw magwa nga self-defense abi tungod sa nadakpan sang pulis. Amo na nga nahimo iya. Tiyan mo na mga ka-K5, ibaloon natin ang mga further developments ang saring krimen o saring kaso mga ka-K5. According dire kay Sir Totong Labiogo, mayad guro magsalom-salom sa kay Kap ni Galiaw. Gano kay Ukay, nagid mayad ang gulaman. Good morning ma'am, mo nagid balaan nila nga may bana na hilabtan pati amo gina. Pero diri sa kaso sang siling mga pulis, ibaloon naton ang further developments sini. This time, kuwaon na naton ngagaw ang aton siling patrol with K5 Jason Buster Talaron. K5 Jason! K5 News FM Live Report. K5 Jason, good morning. K5 Ken, good morning. Wow, grabe pag-on man yung magulat ba na? K5 Jason, damo nagkaladakpan subong. Ikaw mapadakop ka man o kung wala man sa ang dalakpon sa imo? Siyempre, wala pa sa dalakpon sa aton. Wala kulba, wala kulba? Wala kulba, loyal ka. Pero anong advice mo K5 Jason sa mga nagkakaladakpan? Resto sa may Pasay City. Nadakpan to ni si Kap to sa Kalinog. Sa Lodging House. Sa mga sa mga artista K5 Jason, si Maris Racal kag si Anthony Jennings. Hindi kabalo si Anthony Jennings nga mag-delete sang ilang conversation, tinadakpan na screenshot. Anong advice mo sa ila bilang master of all masters? Kung magbuhat ka mo sa mga laing hindi ka mo magpadakop. Tapos ka mo. Ang baga nila, basta hindi madakpan, hindi mag-ako. Kung may nahimo ka nga malain, hindi ka magpadakop Pero kung lawlaw ka magtago, hindi ka mag-meter, diba? Kung loyal ka rin. Wow! Ano ginainom mo ngay limnon nga loyal ka, royal? Sakto lang. Mugid na. Budlay ko nga hindi ka kabalo magtago-tago. Tapos hindi ka pa. Ang hilaw ka pa sa tawag na. Saan mo na nga bagay tapos ginmitiran mo na yun. Dakop ka na yun. Budlay, diba K5 Jason na may pamilya na or kasado na pero feeling single pa, diba? Oo, amo gani. Sikat kid. Damo na. Samtang single pa. Bira-bira ka mo dra. Antes ka mo ka pa, bira-birahi ba lang lagaw. Kagdi. Insakto K5 Jason. Pero K5 Jason, kamusta na ang sitwasyon sa palibot sang syudad ta? Tawhay subong? Pag-libot-libot mo kinalin sa may haro, going pa diversion. Tama kataway kinang aga. Tawag na. Tamo nagasiga nga mga Christmas light kag mga sa mga plaza-plaza. Sa may diversion to.
siga-siga na itong mga atong Christmas light. Oo, dira sa mga plaza naton na damo man da may mga Christmas lights naman. Sa plaza kay na, do ay pamagit Christmas light to. Sa Haro. Sa Haro. Pero sa iban nga mga plaza nga naagyan nyo, wala pa man? Sa may mulo siguro, kasi may ara na pa daw gamay-gamay pa lang siguro. Pero amo na, nami man tulukon ka kay 5 Jazz, no? Nga tawag na blam, busog man mata mo kung namo suga. Tapos damo pa chicks, damo chicks. Ang 6 na, lang tabon mo lang, hindi pala pag-kapon. Oo. Eksakto gid. Ilan taon lang, hindi lang pagsala pa yun. Kay basi ma-jinx ikaw. Oo. Pero kamusta subong ang presyohan? Ilang gin-check nyo nga produkto? Sa kita. Teka, kamusta dara ang aton sa ring market report? Pila subong presyohan na? May isda naton, Rizal. Sa gisi naton, 280 ang kilo. Liso naton 280 man, Domarli naton 400 ang kilo, Bangros 220, ang bilong-bilong naton 240 ang kilo, Gulaman naton 40 ang kilo, Bagungo naton 30 ang kilo, Pasaya naton 360 ang kilo, Kasag naton 200 ang kilo, ang Lubo-Lubo naton 150 ang kilo, Guraya naton 120, Pisugo naton 160 ang kilo, Salmonete natin 140 ang kilo, Dalinoan natin 140 ang kilo, Yellowfin natin 180 ang kilo, Salmon 160 ang kilo, Tamudyos natin 140 ang kilo, Bonito natin 200, Locos 300 ang kilo, Dubla-dubla 150, Boneless Bangros 200, Winshell natin 60 ang kilo, Hipon 100, kagang laga 150, kag bansa naton 240 ang kilo. Amo na ang mga latest nga presyo sa isda naton sa super. Kung mahal ang baboy, at dira kita na sa healthy living isda kita ano. Debla ka kay 5 Jazz. Ang pinaka mga isda naton Blue Marlin, mga 400 dito. O mga pang ano na iya, mga pang Jason Talaron level na iya. Nga mga taon lang na pa yung mga tagbakal na 1/4, mga tila pa lang bala. Marios na bala to sa kaon to sa may ano, sa may Fort San Pedro to. O tingala to pag namit kaon mo bro pag tindog mo ba. Ano to galing balayran ta kay Blue Marlin so pili ta. Taon ta do gamay-gamay bala. Pero mahal gali Sige ka kay 5 Jason, nakulabos na kita sang tempo. Salamat gid ka kay 5 Jess. Sige, kipag-PM, ang hindi nga market report yung dalawang sa Ditex Capimex, nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Kapos sa patrol, si Kaki5 Karen Badilla, kagako naman si Kaki5 Jason Talaron, para sa kampiyon nga serbisyo publiko. Danodun na na pa. Sa pareho kinakalimutan. UCFM. Grabe kadlaw din si mo ni Kaki 500 uyog-uyog gid daw. Mga Kaki 5 dara kay Kaki 5 Jason. Sige lang uso subong daan ang matawag na matrangkaso, ubo-ubo. Kita niyo sa ako no lain na subong ang tingog ko pa. Tami ako naton ni nga gawo naton diri. Ma'am Dina Baldecanas. Tara, Blessed Sunday. Sir Jalmar Salvador. Ma'am Ninita Del Prado, good morning. Naman kay Ma'am Telar Magoles. Tara, sa may Quintin Salas. Maria Teresa Baido Consorte. Good morning kay 5 Langga Kim. Happy Sunday. God bless you always. Ari lang kami diri nagapamati sa Sinikway Lapus 4 a.m. to 10 p.m. Sa darang nga programa ninyo. Salamat kid best regards sa family Del Prado, Barrientos, Sardaño, Longno, Fuentes, Campos, Bornales, and Nilo. Salamat kid. Kasi na nga nagapamati kay halin kay Ma'am Ninita Del Prado. Good morning kay Kakifay Mar Borca sa may Banwasang Uton. Good morning ma'am. Munagid balaan nilang may bana hilabtan pati kundi preso ka mo. Sir Mayo Katarasang Kandado Cabana. Shoutout lang sa Kalugas Kapilitan Kandado Kangkang Kabansagan family sa Bangga Igkadios Leon Iloilo. Kay Gabriel Tadia, good morning. Eva Magno sa iban pagid naton dra nga tagpalamati isiri nga aga. Pagkasunod na ang Sunday morning newscast. Upod sa gihapon ang inyo alaga Kaki 5
Kim Montaño Caluyo and K5 Aaron Lloyd Balalarifoy. Salamat diri sa master control naton K5 Andre Fred La Pastora. We'll drive on and follow the sun, making sun. Dara sa Pasig City, dara kay K5 Ed Marley Kinya, K5 Papa Flo. Dara sa K5 News FM Sara. Madamo gid nga salamat. Kaginisi ka K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 95.7 K5 News FM San Jose Antique, 94.5 K5 News FM Calibo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 89.1 K5 News FM Pasig City, 103.9 K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. DTX 500. Pasami ka bala nagaugdas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kapagdanan sa madasig nga pagtigulan. Kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. DTX 500. Ang pag-inom kag pagmanigarilyo sa lawas ang hindi maayo. Dapat adlaw-adlaw protektado. Mag DTX 500. Aga, udto, kagabi. DTX 500. Ang pangpawi kag super detox mo. DTX 500. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundot Ausas. Madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rina. Permi lang hulong akong ulo. Sang nagtesting man ako. DTX Coffee Mix. Panami gid sang pamatyag. Nadula na ang hulong sang akong ulo. Salamat gid DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Si Jake, ang una yan, niwang-niwang sa akin. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Ginsulayan ko pa no ang Mighty C. Kag 1 capsule, 3 10 after 1 week namin gid ang akong nga paminaw. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Milagro, may ara ko ulcer. Hindi gid ko makakaon sang sakto, pero milang ko gasuka. Ginpainom ko sang Mighty C sang akon mama, buntag kagabi. Subong nagnami na akon pamati, aktibo gid katama. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Sporebiotics, ang best friend sa mga kababaihan. Sporebiotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Sporebiotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Sporebiotics. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid.
Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 6:09 na sang aga. Pilipinas, maayong aga. Welcome na sa Sunday Morning Newscast. Desyembre 8, tuig 2024. Mga ka-K5, sarang kita babatian sa 88.7 sa inyo tag sa mga FM dial. Makitaan kababatian makita worldwide pinagi sa aton official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo tagbalita. Ako si ka-K5, Kim Montaño Caluyo. Kag ako naman si ka-K5, Aaron Refollo. Sa headlines, ang ginadulong sa inyo sang kaalwan sa DTX 500, puno sang antioxidant materials na nagabulig sa paghatag sang proteksyon sa DNA gikan sa oxidative damage. Himo maninisa ang palayakag ni sugar cane para sa may mga diabetes, liver kag kidney problem. Magtumar na sang DTX 500 na mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Dito na kita sa aton nagapangunang balita, sa aton mga headlines o kon mga pangulong dinalan. Sa aton nagapangunang balitang lokal, mga sospetsado sa pagluthang patay sa mag-asawa nga Lamela. Posible nga may dako nga kaakig sa bana base sa kapilasan nga naagom sini suno sa Dueñas Municipal Police Station. Mayor Jerry Treñas nakapauli na sa Ilabalay matapos ang 3 kapulan niya pagtiner sa Manila. Kag sa ato naman, balitang regional. Balitang regional. Sa aton balitang regional, alkalde sang Calatrava sa Negros Occidental guilty sa abuse of authority matapos nga gin-terminate ang duha ka mga doktor sa Calatrava Municipal Hospital. Lito naman kita sa ato nagapanguna nga balitang nasyonal. Balitang nasyonal. Balitang nasyonal. Sa nagapanguna nga balitang nasyonal, pag-deploy sang Navy ships nga magabantay sang mga miyon sa West Philippine Sea, nakadepende kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. suno sa Philippine Coast Guard. Opisina ni Martin Romualdez ginapanginwala ang huring-huring nga na-stroke kag na ospital ini. Sa ilo naman kita sa ato nagapangunang balitang international. Balita International. Sa aton balitang international, South Korean President Yoon nakaluwas sa impeachment kasunod sang pagdeklarar sang martial law kag pagbawi sa niya. Para naman sa ato nagapangunang balitang negosyo. Balitang negosyo. Mga Pinoy nga wala sa trabaho nagsaka sa 1.97 million sang bulan sang Oktubre.
Sa piyak nga bahin, sa aton balitang sports. Balitang Sports. Sa aton balitang sports, Mapua Cardinals, kampiyon sa NCAA Season 100 sang men's basketball matapos nga lutuson o kung mapierde ang Saint Benilde Blazers. Sa ato naman, balitang entertainment. Balitang Entertainment. Anthony Jennings nagpangayo sang pasaylo kanay Maris Racal kag Jamela Villanueva. Ang aton nga mga headlines ang ginadulong sa inyo sang kaluan sang DTX 500. D3 Bio, Mighty C, kagiban pa nga produkto de kalidad ni Dr. Amila Itang Uy. Kag para naman sa aton top story of the day. Top story of the day. Top story of the day. Sa aton top story of the day, ginhingyo sang House of Good Government and Public Accountability Panel ang Philippine Statistics Authority o kon PSA nga i-verify ang identity sang 677 tanan ka mga tao o kon individual sa tunga sang investigasyon sa paggamit sang confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Ang nasambit nga 677 ka tao ang gidaligar nga nakabaton sang confidential fund payouts base sa acknowledgement receipts. Lakip sa ginihingyo sa House Panel among pag-verify sang civil registry documents, lakip na ang birth kag marriage records. Ang among request to konhingyo ang kasunod sang pag-anunsyo sang ahensya nga wala sang record sa ilang database si Mary Grace Piatos nga isa sa mga signatories ako nagpirma sa mga acknowledgement receipts nga gingamit agud nga i-liquidate ang confidential funds sa idalom sang pagpamuno sang Vice Presidente. Vice Presidente. Dito naman kita sa aton nagapangunang balitang lokal. Balitang lokal. Sa aton balitang lokal, posible nga may dako nga kaakig kay Rodney Lamela, 48 anyos, bana ni punong barangay Michelle La Pastora Lamela, 47 anyos nga lunsag ginluthang patay. Sang tinalikdan gid lamang adlaw, pasado las 10 ang aga, sa barangay Tinukwan sa Banwasang Dueñas, Iloilo, ang isa sa ginatanaw nga mga anggulo sang Dueñas MPS. Sandig sa kapulisan o kon sa kapilasan nga naangkon sini. Sunod pa kay Police Executive Master Sergeant Jonathan Mendoza ang tagpamaba sang Dueñas Municipal Police Station. Nakaagom sang 4 tanan kaigo sang bala si Rodney, samtang si punong barangay Michelle naman ang nakaagom gid lamang sang 1 kaigo sang bala. Dugang pa sang pulis, posible man nga planado ang natabo nga pagpaniro patay sa mga suspetsado sa mag-asawa. Sa karon nagapadayon pa ang maid-id nga investigasyon sang kapulisan sa ukon-angot sa nagluntad nga insidente. Nakapuli na sa Iloilo City si Mayor Jerry Treñas sa ilang apuluyan sa Disyembre 6. Inyang ginpakigbahin sang alkalde sa iyang Facebook post. Kaupo ng iyang pamilya. Naibaluan nga 3 ka bulan nga yara sa medical leave ang alkalde bangod sa iya bile duct surgery. Natala na naman nga magbalik sa trabaho ang alkalde sa Lunes nga adlaw. Sa dugang balita, in-request ang sangguniang panlalawigan ng Iloilo ang Land Transportation Office o LTO na i-deputize sa mga pulis sa mga kabanwahanan sa probinsya. Agad nga sila ang maka-issue sang temporary operating permit o TOP sa mga violators. Sunod kay 4th District Board Member Rolando de Stura, ini ang isagid lamang sa mga madamo nga rekomendasyon sang Tri-Committee sang Provincial Board nga ginabugusan sang Committee on Transportation. Committee on Public Order and
Homeland Security kag Committee on Infrastructure agod nga ma-address ang aksidente sa dalan nga nagakatabo sa probinsya sang Iloilo. Dugang pasang natundan, dapat nga mayara sang consistent nga checkpoint agod nga malikawan ang mga bayulasyon nga mahimo nga tunaan sang aksidente. Yari ang kabahin sang pahayag ni 4th District Board Member Rolando Destura. Gina-request na to ng LTO nga mag-deputize sila sa ang mga local naton nga mga PNP nga ara sa mga stations bala para they be allowed to issue temporary operating permit TOP bala sa mga violators. Failure of bidding ang ginatudlo nga rason sa Committee on Appropriations kung wala o kung wala siyang available nga bulong nga mga ospital sa probinsya sang Iloilo. Sila kay Board Member Domingo Osol Jr. nga bangod sa nakaabot sa iya nga igtulopangod nga nakapaslawan ang bidding para sa bulong. Gintawag man sini ang atensyon ni BAC Chairman nga si Attorney Dennis Vendelacion. Dugang pasang natungdan nga dapat magpatigayon sa early bidding ang opisina agod sa tion nga hindi magsibo o kung magsibo makapatigayon liwat sa bidding para diri. Angot diri ginpayag ni Oso nga hindi manami nga ginakulang ang IV fluids, antibiotics kay pila ka mga ordinary medicine. Kag sa dugang balitang lokal, target sang Transport Terminal Inspection Board o kon TTIB nga ma-inspect ang mga terminal sa syudad sang Iloilo antes ang adlaw sang Paskwa. Suro pa kay Councilor Cedfrey Cabaluna, ang chairman sang Committee on Transportation, ginpahayag sini nga una nga nagsapon ang board agod nga istoryahan ang mga nagakaigo nga standard sa tagsa ka mga terminal nga basihan o kon nga basihan sa pag-inspeksyon. Dugang pa ni Cabaluna nga hatagan sang tion nga makonsolidate o kon matipon ang mga report nagikan sa pag-inspeksyon agod i-presentar sa TTIB. Samtang matapos nga mahuman ang report, igahatag ini sa TTIB agod nga agod madesisyonan kung aprubahan ini o kung hindi. Ginpagwa na ang schedule of events para sa 2024 Regional State College University Athletic Association nga iga-host ang Iloilo State University of Fisheries and Technology ang sa Barotac Nuevo, Iloilo. Ang otri patigayon ang opening parade and ceremony sa Disyembre 15 sa Barotac Nuevo, Tamasak Arena. Una nga magasugod sa parehong adlaw ang hampang nga arnis sa barangay Bungka Cover Gym. Samtang ang mga ball games kag athletics naman ang magasugod sa Disyembre 16 kung siriin nakalain-lain ang mga venue sa Banwa sa Barotac Nuevo sa ICUFST sa Isat La Paz, Iloilo Sports Complex kag iban pa. Nahibaluan nga magatakop naman ang hinampang sa Disyembre 20. Sa piyak nga bahin, nagnubo sang 53% ang produksyon sang humay sa Western Visayas sa third quarter sang tuig 2024 kung i-compare o kung ipaanggid sa pareho nga period sang tuig 2023. Sandig sa Philippine Statistics Authority o kung PSA Region 6, sang tilalikdan nga tuig yara sa 726,642 metric tons ang nangin produksyon apang nagdumo ini sa 341,844 metric tons sa sininga tuig. Dugang pang nagdumo man ang area harvested nga halin sa 206,526 ka hektarya yara na lang sa 95,011 ka hektarya. Samtang pag-abot naman sa nangin kontribusyon sa tagsa ka probinsya sa humay, nagapanguna ang Negros Occidental nga may 37% nga share. Kinasunda naman ini sang probinsya sang Iloilo nga may 28.8% nga share, 15.3% gikan sa Antique, 13.6% sa Capiz, 3.3% sa Guimaras, kag 2% naman ang nagikan sa probinsya sang Aklan. Nagdangat sa 532,218 pesos o kung nagdangat sa 500 million 32,000.
Nagdangat sa 532,280,242 pesos nga balor sang ilegal nga droga ang nakumpiskar sa Rion sa Isumalin Enero Tob Nobyembre 2024. Inisandig sa datos gikan sa Philippine Drug Enforcement Agency 6 ngayara sa 532,051,440 pesos ang shabu kag 167,202 pesos naman ang balor sa marijuana. Sa bahin sa nakumpiskar nga shabu, naglabot sa 4.1 milyon ang balor gikan sa probinsya sa Aklan, 8.5 milyon sa probinsya sa Antique, 15.2 milyon naman sa Capiz, 1.3 milyon sa probinsya sa Guimaras, 320.9 milyon gikan sa syudad kag probinsya sa Iloilo, kag 181.9 milyon naman sa Negros Occidental. Naibaluan nga ini ang pinaagi sa ginkasang nga drug bypass operation sa nakalain-lain nga law enforcement agencies lakip ng Philippine National Police kag PDEA kag iban pa. Sa dugang balitang lokal, nagdabot sa 2,933 tanan ka mga tao o kun individual ang naaresto sa maginkasang drug bypass operation sa Western Visayas umalin sang Enero tubtob Nobyembre tuig 2024. Sandig sa data sang Philippine Drug Enforcement Agency o kun PDEA Region 6, pinakamadamo ang naaresto nga individual sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Naragdangat sa 1,194. Samtang tiga 63 naman gikan sa Aklan kag Antique, 153 sa Capiz, 44 sa Guimaras, kag 1,456 naman halin sa Negros Occidental. Nahibaluan nga yara sa 2,177 ang napatigayon nga operasyon sang nalain-lain nga mga law enforcement agencies nga gilalakipan sang PDEA, Philippine National Police, kag iban pa sa nasambit nga period. Nakuhaan sang 204,000 pesos nga balor sang suspected Cebu ang isa ka rider sa drug bypass operation sa Barangay Gloria City proper sang Dinalikdan nga daw ang subject mo si Ryan Osaida, 36 anyos, sa Quintin Salazaro. Sunod kay Press Captain Michael Tuburan, officer in charge ng Police Station 7, nga nabaklan si Osaida sa isa ka plastic sa ginapason ni Shabu. Gamit ang 7,100 pesos nga bypass money. Na-recover dugang sa iya na-recover sa iya paginakop ang 19 pagid kawaga plastic sa ginabatian Shabu nga nagabugat sang 30 gramos. Kag sa ato naman, dugang balitang lokal, nasunog ang pila ka mga hulot klasihan sang Leonora Salapantan National High School sa Banwasang San Miguel, Iloilo. Alas 9 sang gabi, kagabi December 7. Base sa inisyal nga investigasyon ni Fire Officer 2 Elmo Sancho, investigador o arson investigator sang San Miguel Fire Station, nga isa ka hulot klasihan ang totally damaged kag duha naman ang partially damaged. Alas 9:32 ang gabi, sang gindeklarar nga fire out, sariin padayon pa sa karon ng investigasyon sang BFP sa Banwasang San Miguel kung pila ang balor kag rason o kung gintunaan sang nasambit nga sunog. Pila sa tuong nga dugaan kag wala nga kamutang naagom sang 39 anyos nga biktima matapos ginbuno sang sospetsado sa gwa sang yabalay bangod sang wala pagintindihanay. Alas 6:50 sa gabi sa barangay Kiasan, Florete, Batad, Iloilo. Ginkilala ang biktima nga si Sherlita Abayon kagapi. Samtang ang suspect naman mo si Danilo Longares de Los Angeles, 73 anyos kalon sa mga residente sang nasambit ka lugar. Ginpayag nga samtang irasagwa sang yabalay ang biktima, nagpalapit ang suspect kung sariin nagistoryanay sila antes nagluntad ang hindi pagintindihanay. Tob-tob hinali lang nga ginbuno sa makapitang beses ni De Los Angeles si kagapi gamit ang kutsilyo. Gilayon ini nga gindala sa Jesus M. Colmenares District Hospital sa Panwa sa Balasa na pangginrefer sa hospital sa syudad ng Iloilo para sa nagakaigo nga pagbulong. Samtang gilayon naman nga ginaresto ang katapo o kung sa katapo sa Batad Municipal Police Station ng suspect nga nakahunong na karon sa presuan para sa nagakaigo nga disposisyon. Kag sa ato naman,
Pinakauli nga balitang lokal, ginaaligaran nga nadakpan sa akto sang bana ang iya misis kag kadidong o kon kerido sini sa sulod sang lodging house sa Pasay City sang nagligad gid lamang nga adlaw. Base sa pagpangusisa sang K5 News FM Iloilo, 12 na katuig na sila nga kasado sang iya misis kag may 2 na katuig sila nga anak. Antes pa sinindakpan ang iya sining asawa, naglisensya ini nga mag-night out upod ang iya mga workmates o kon kaupod sa obra. Bangod opening of lights sa karon o kon sa nagligad nga adlaw sa Pasay City. Nanotisya ra naman sang bana ngalain na ang pamatasan sang iya misis. Kaangay na gid lamang sang pagpaningal sa iya o kon nagapasingit. Yara na sa kustodiya sang kapulisan ang misis kag ang kadidong kag desidido naman nga magpasaka sang kaso ang bana. Lito naman kita sa atong nagapangunang balitang regional. Balitang Regional. Sa nagapangunang balitang regional, guilty si Mayor Marilyn Era sang Calatravan, Negros Occidental sa grave abuse of authority kag gross negligence of duty. Matapos ang early termination sang consultancy services sang 2 ka mga doktor sang Calatrava Municipal Hospital. Ginkilala ang 2 ka mga complainant sa tigreklamo nga sanday Dr. Liwin Torres kag Dr. Christine Oreta. Nahibaluan nga ginhire bilang medical consultants ang nasambit ka mga doktor sa Calatrava Municipal Hospital sa sulod sang 3 ka bulan sang tinalikdan nga April 1 to June 30, 2024. Pinaagi sa isa ka Memorandum of Agreement kon MOA sa tunga sang banwa kag sa 2 ka mga doktor. Base sa nangin penal nga desisyon sang sangguniang panalawigan o kon SP, nagagwa nga guilty ang alkalde kag nadesisyonan nga i-suspend ni sa sulod sang 2 ka bulan. Apang bilang konsiderasyon, agod hindi maapektuhan ang pagdulong sang serbisyo sa nasambit nga alkalde sa mga pumuluyo sang Calatrava. Ang 2 ka bulan nga sweldo sang alkalde ang igahatag ginagid lamang sa 2 ka mga complainants. Patay ang isa ka lady rider matapos na aksidente sa sitio ka mga barangay Tiglawigan, Cadiz City, Negros Occidental sa tinalikdan niya mga inadlaw. Ginkilala ang babae kay Mary Ann Labrador. Sa impormasyon nga nakuha sa K5 News FM Sagay, samtang nagamaneho si Labrador sang Mio Sporting scooter, aksidente ini nga nakabunggo sa prime mover nga ginamaneho ni Marlon Pagay, 54 anyos. Matapos nga bumunggo ang biktima, nalapakan pa kidini sang nasamit ka sa lakyan sa ulo, rason sang iya kamatayon. Lito naman kita sa ato nagapangunang balitang nasyonal. Balitang National. Balitang National. Sa aton balitang nasyonal, nagapabilin kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pinal nga desisyon sa pagdeploy sang sakayan sang Navy nga magabantay sa mga misyon sang Pilipinas sa West Philippine Sea o kon WPS. Suro kay Commodore J. Tariela, ang spokesperson sang PCG on WPS, nakadepende sa Armed Forces of the Philippines o kon AFP. Agod nga magdihon sang policy recommendation kay Marcos o kon sa presidente, nga amo ang may bugos nga otoridad sa pagdesisyon sini. Suro sa National Maritime Council o kon NMC, nga ang People's Liberation Army o kon PLA Navy ships ang nagpakigbahin sang pagbalabag o kon agresibo nga paghulag sa mga Chinese vessels sa Bajo de Masinloc o kon Scarborough Shoal sa West Philippine Sea. Una na nga ginpahayag ni Tariela nga nasiplatan ang PLA Navy ship nga nagasunod sa PCG vessel sa kalayuon nga 300 yards alas 7:20 sang aga sang Miyerkules. Samtang nagapakadto kung nagapadulong ini sa BRP Dato Pagbuaya nga mo ang target sang pagpamomba sang water cannon kag pagpang sideswipe sang China Coast Guard o kon CCG. Ginpanginwala
ginpanginwala sa opisina ni Speaker Martin Romualdez sa mga regason nga nagasuperar ini sang stroke kag na ospital. Sa ginpagwang statement sa opisina ni ginakondenar sang kampo ni Romualdez ang sala nga impormasyon nga nangin tunaan sang pagpatalang. Suno kay Head Assistant of Speaker's Office Lemuel Erwin Romero. Nakatambong si Romualdez sa pila ka mga official engagements. Kahapon nakipda ang seremonya sa Malacañang Palace kaupo ng presidente. Ginhaylo naman sini o kung ginhaylo man sini ang publiko nga magpati sa verify kag official sources sang impormasyon. Samtang, permado na sang gobyerno sang Indonesia kag sang Pilipinas ang kasugdanan angot sa pagpauli kay o kon pagpauli ni Mary Jane Veloso ang pinay nga yara sa death row bangod sa drug charges. Suro kay Department of Justice o kon DOJ spokesperson Assistant Secretary Miko Clavano nga permado na ang kasugdanan para sa official transfer ni Velasco kag bisan nga wala sang na-mention o kon na-mentionar nga petsa kung sanong ini makapauli nagalaom ang mga otoridad nga matabo ini antes ang Pasko kon sa December 25. Samtang ginpahayag naman ni Justice Undersecretary Raul Vastes nga pananglitan makapauli na sa pungsod Pilipinas si Veloso. Yara na sa kamot sang gobyerno sang Pilipinas ang kustodiya sa Pinay death row convict. Nagakahulugan na lamang ini nga ang Bureau of Correction o kon Bucor ang bahala kay Veloso kag kabigon siya nga kaangay man sang persons deprived of liberty o kon PDL sa ilang nga pasilidad. Nakapuli na sa Pilipinas ang 53 ka mga overseas Filipino workers o kon OFWs gikan sa Israel. Sino sa Overseas Workers Welfare Administration o kon ang OWA. Ang among nga repatriation ng kabahin sang padayon nga tikang sa gobyerno para evacuate ang Pilipino o kanang Filipino nga apektado sang tensyon sa Middle East sa nagapadayon ng pakigaway sang Israel sa Palestine kag Lebanon. Ginabanta naman niya sa 28,000 ka Filipino kung ka Pilipino ang nagapabilin sa Israel. Ang mga na-repatriate ang paghatagan sa bulig sang OWA, Department of Migrant Workers o kanang DMW, Department of Social Welfare and Development Office, kagang Department of Health. Lito naman kita sa ato nagapanguna nga balitang international. Balitang international. Sa balita sa luwasang pungsod, nakaluwas si South Korean President Yoon Suk-yeol sa impeachment kasunod sang iya pagdeklarar sang martial law sa nakaligid nga Martes, December 3 matapos nga gin-boycott sa mga mamalida gikan sa ruling party ang pagboto sa piyak sang pagprotesta sang outside parliament. Base sa report, nakakuha lamang sang 195 ka mga boto, mas manubo sa threshold nga 200. Rason nga hindi valid o kung hindi balido ang nasambit nga impeachment vote. Matandaan nga ginkibot ni Yoon ang national kag international community bangod sa pagdeklarasyon ni sang emergency martial law. Sa rin suro sa iya amo ang tikang kunang amo nga tikang ang kinahanglanon agod nga maproteheran ang pungsod nagikan sa communist forces sa tunga sang tensyon sa parliamentary o kon parliamentary bangod sa hagna sa budget. Nagpadala sa mga eksperto ang World Health Organization sa Democratic Republic of Congo kunya imbestigaran ang isa ka mystery disease nga ginatudo mo ang rason sang kamatayon sa madamo nga tawo sa nakapawing ang lugar sa mga pungsod. Magapadulong ang mga health experts sa Pazi, isa ka lokalidad sa southwestern Kwangyo Province, kung sila nigadtulong ang kinanglanon nga makabulong kag diagnostic diagnostic kits agud maanalisar ang ginhalinan sa kamo nga balatian base sa data gikan sa Ministry of Public Health nga ginpasa sa WHO gira sa 394 ang nabalhag nga kaso sa riin. Nagdangat na sa 30 ang na-report nga napatay. Lakip sa mga sintomas nga mga balatian mo ang pagpananakit sa ulo, pag-ubo, hilanat sipon, kabudlay sa paginhawa, anemia kag pagpananakit sang lawas.
Lito naman kita sa aton balitang negosyo. Balitang negosyo. Sa aton balitang negosyo, nagsaka ang numero sa mga unemployed o kung wala sang trabaho nga mga Pinoy sa bulan sang Oktubre. Mangod ang labor force ang naapektuhan sang sunod-sunod nga bagyo nga naglaslas sa pungsod. Sunod sa Philippine Statistics Authority o kon PSA. Sunod pa kay PSA Chief and National Statistician Clear Dennis Mapa, ang mga wala sang trabaho nga nag-edad 15 anyos pasaka ang nagsaka sa 1.97 million ka mga individual sang October 2024. Ini ang mas mataas sa na-record nga 7.89 million nga mga unemployed nga mga individual sandig kon sa tong Setyembre apang mas manabo naman sa October 2023 nga record sa 2.09 million. Base naman sa percentage sang 50.12 million Filipinos sa labor force, ang numero sa mga wala sang trabaho ang yara sa 3.9% gikan sa 3.7% sa tong September. Kag para naman sa aton pinakaulihing foreign exchange rate update. Ang US dollar ang may baylong 57 pesos and 77 centavos. Ang euro ang may baylong 61 pesos and 7 centavos. Ang British pound ang may baylong 73 pesos and 63 centavos. Ang Indian rupee ang may baylong 68 centavos. Ang Australian dollar ang may baylong 36 pesos and 92 centavos. Ang Canadian dollar may baylong 40 pesos and 81 centavos. Ang Singaporean dollar ang may baylong 43 pesos and 4 centavos. Ang Swiss franc naman ang may baylong 65 pesos and 62 centavos. Ang Malaysian ringgit ang may baylong 13 pesos and 7 centavos. Samtang ang Japanese yen ang may baylong 38 centavos. Ang Bahraini dinar ang may baylong 153 pesos and 66 centavos. Ang Brazilian real ang may baylong 9 pesos and 48 centavos. Ang British pound ang may baylong 73 pesos and 64 centavos. Ang Bruneian dollar ang may baylong 43 pesos and 3 centavos. Ang Chinese yuan renminbi ang may baylong 7 pesos and 95 centavos. Ang Emirati dirham ang may baylong 15 pesos and 73 centavos. Ang Indonesian rupiah ang may baylong 0.003 centavos. Ang Iranian rial ang may baylong 0.001 centavos. O kon centavo, ang Israeli shekel ang may baylong 16 pesos and 13 centavos. Ang Kuwaiti dinar ang may baylong 187 pesos and 58 centavos. Ang Omani rial ang may baylong 150 pesos and 2 centavos. Ang Qatari rial ang may baylong 15 pesos and 87 centavos. Ang Saudi Arabian rial ang may baylong 15 pesos and 41 centavos. Ang Singaporean dollar ang may baylong 43 pesos. Ang Thai baht ang may baylong 1 peso and 69 centavos. Ang Taiwan dollar ang may baylong 1 peso and 78 centavos. Kagamoyad to ang aton sri nga pinakaulihing foreign exchange rate update. Dito naman kita sa aton nagapanguna nga balitang sports. Balitang sports. Matapos ang 33 katuig nga malaway nga pagulat, sa katapusan nakuha na gidmaan sang Mapua Cardinals ang kampyonato sa National Collegiate Athletic Association o NCAA. Ginutos ang Cardinals ang St. Benil Blazers sa Game 2 sa ilang Best of 3 Finals sa score nga 94-82.
ginkilala nga finals MVP si Clint Escamis, something coach of the year naman si Randy Alcantara na ibaluan nga tuig 1991 pa sa nakuha sa Cardinals ang kampyo nato. Dito naman kita sa aton balitang entertainment. Balitang Entertainment. Balitang Entertainment. Sa aton balitang showbiz, nagpagwas ang public apology ang aktor nga si Anthony Jennings para sa iya co-star nga si Maris Racal kag sa iya ex-girlfriend nga si Jamela Villanueva. Kasunod sang kontrobersya sang naglaptang nga screenshots sang duha ka mga on-screen partners. Ang pagpagwas ang apology ni Jennings ang kasunod man sa pagpagwas ang pahayag ni Maris Racal sa riin ang emosyonal ini nga nagpangayo sang pasaylo kag ginsabata ang nangin viral nga screenshot sang ila private nga conversation. Ginbuyagyag naman ni Marisa ang timeline sang brewing attraction nila ni Anthony. Humalin sang June, sa riin, ginanunsyo sini ang breakup nila ni Rico Blanco. Kag sang November naman, sang gintuyo sini nga istoryahon si Jam. Nahibaluan nga nangin Madin na lagon ang love team nanday Maris kag Anthony. Sumugod sa teleserye nga Can't Buy Me Love sang tuig 2023. Kagin sunda na ini sa mga brand endorsements kag upcoming nga mga teleserye. Kag sa ato naman, balitang extra special. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Bangod na boringan kag wala sang himuon siya kabuhi isa ka lalaki sa China nga may apelyido nga Wang ang nagpost sa social media nga isa siya ka wanted kag hangkilan nga kriminal. Ginpapugal sini ang mga brutal nga krimen nga kuno iya ginhimo kag nangin mastermind sa mga dalagko nga sindikato nga kriminal. Wala ginalauman o kun wala gid ginalauman sa natungdan nga nakakuha ini sa atensyon hindi lamang sa mga netizens kundi bisan sa mga otoridad kabangdanan nga ini siya ang gintraktob to ginaresto. Kalakip sa mga ginapapugal sini ang mga krimen nga iyagin angkon nga iyagin himo amo ang pag-extort sa 30 million yuan gikan sa isa ka kompanya pagpanagiyas sang madamo nga high-powered firearms nga nagtanyag may nisang 30,000 yuan kakon sino man nga makakita sa iya. Ati, bato ka kaki 5 aron sa iya nga trip? Doon lang. Duwag gid sa paminsar din sa sa pabahaw ko pagambal to. Kasi ano lang siya, na overwhelmed sang ka-boarding. Inspired. Kung kayo sa man kung bored ikaw, tapos ikaw sa madumduman nga obrahon. Pero iya, medyo adventurous lang siguro kaki 5 aron. Again, post siya kaugalingon yung nga wanted siya. Pero man mga wanted lover na lang tani. Tani, mo yung mga wanted nga kriminal, iya kaugalingon. Kasi kitaon pang iya nga ID, iya nga picture. Yes, kaki 5 aron. Oo, may aga sa aton sila yung mga kaki-5 ha. May greetings ikaw, may tamyawo. Natin sige, ako lang anay diri. Ma-time out anay si kaki-5 aron. Good morning kay kaki-5 Nenita Barrientos. Good morning man kay Ma'am Sherila o kon Sherila Chloe Ngipin. Mayad-ayad gid nga aga. Kay Ma'am Bings PSG. Kay Sir Tristan Wyatt Vigulay. Kay Sir John Glenn Golmatico. Good morning, sir! Nagapamatigid si Ma'am Nene Anayan. Nagapamatigid sang balita sang K5 News FM. Kay Ma'am Bings BSG, good morning! Happy Sunday morning lang Kim, Sir Aaron. Sa mga K5 naton, God bless us all. Kay Ma'am Joy Improgo Alcarde, good morning K5. Happy 15 years anniversary, healthy lifestyle sa partnership sa Esplanade. Sino ni Ma'am? Good morning, Dra! Kay Kagawad Roy P. Fama. Andres may barangay Sambagharo.
Mayadayad yun nga aga, Sir Roy. Kamusta na kapangapi na dira, sir? O, naka-Christmas party, nakabudra. Naka K5 nato, di saan o inyo yung Christmas party. Ano, yan nga regalo ang magabutan ninyo. O, ti, uso daan na lang hatagay isang regalo. Ikaw ka K5 Aaron, anong gina-wish mo subong nga Christmas? Wish ko kay 5 Kim, magabutan 50,000. Paano gid be? Pati ako matutuod lang yung wish siya. Actually, wala man na silawan sa kwarta. Kung maabot na, maabot gina niya. Oo, gabagting yung messenger kay 5 Kim. O, sa imo na daguro, wala na sa ako. Kung sa akong kay 5 Kim, may mo na silawan sa kwarta. Mamaayo lang nga, maayo lang nga pangnawason. Kag paghalong gid sa dalan, kag tiyan mo ni, malabot, makatapos ng sa pag-eskwela, ano pa naman? Ang kwarta yung maabot na kay 5 Kim. Oo, pero yung may kwarta, lain gid yang may kwarta. Kay Sir Roy P. Fama, huwag pamati. Dira si Sir Ednel John Garde, good morning. Happy Sunday dira sa may Pungsod, Taiwan. Mayad-ayad yun niya aga. O, kakay 5 aron, may talamyawon ikaw dira. Yes, kay 5 Kim, ginatamyo taga-dagaton yung mga pumuluyo dira sa may barangay Katiling Banmolo, sa San Pedro, sa Kasing-Kasing. Kaya siyempre sa mga pumuluyo dira sa may Banwa, sang San Joaquin, kay 5 Kim. Daryl Parcon Fuerte, nagapamatigid rin sa aton nga pagpangalagan. Maria Teresa Baido Consort, good morning. Sir Jelmar Salvador, Ma'am Dina Baldecanas, blessed Sunday morning. O, kaki 5 aron. O, ti may nadakpan to sa may pasi sa nagligal. Ate, anong mahambal mo din? O, dapat patudloan na sila kung paano magtago. Gaba. Balak siya kay 5 Kim, hindi naman na iya kabuhi. Iyati, aton ka balita lang kita ya. Pero kapitan to siya, debla, sa Yes. Karinog. Yes, atong K5 lalaki. Ako na budlay kung tawag na bala kung mamitiran sila nga kasado na sila kaki 5 aron. Yes, kay 5 Kim. Ti, wais na kabalo kung anong kabugat ang kasong adultery kay 5 Kim. Adultery ya kung sa babae na dakpan. Kung sa lalaki kang kubinad sabi kay 5 Kim. Kaya kung ipatay ang, kung sampol, kung na ay nabasahan tama na sa mga pagsunudan sa layin naton kay 5 Kim. Nga kung naabtan mo yung mga partner, kasado ka mo, babae man siya lalaki, for example, babae naabtan mo, nga nagapatong siya, nag-intercourse, sexual intercourse kasi sila kung na silang abi kay 5 Kim, maging surprise mo, kung naabtan mo, pwede mo sa kay 5 Kim, tiruhon sila nga duwa. Pero ang pagpatay mo sa iya, wala siyang evil motive para kay 5 Kim, para sa ginhimo to sa Lieutenant Colonel sa Baguio to, ngayong chap-chap siya. Murder na to, abi kay 5 Kim. Evil na to yung mga brutality na to yung kaki 5 ng ginhimo. Poti ka nga isin na iya, distero, kung din patay mo kaki 5 Kim mo partner, nga tanugid ka patong gid sabi, pao nagapadamit gid, pao nakasakit. Sos, dahil mo na kaki 5 Kim, bisan nga ti adultery, mabugat sa gyapon inang sa isang kaso, kaki 5 Kim, ti rason sang pagpanglue bala. Amogir kay 5 aron, tinahmod ang subong ka kay 5 ron ang nagakaladakpan. Yes, sa K5 Ay, Kim. lang sa showbiz industry, kundi sa mga, sa mga normal nga mga tao. Naman na lang budlay, kung may mga pamilya or bana, asawa nga, kasado sila blaka kay 5 aron. May posibilidad dito sa Pasig, basi kung wala natapos, hinapikikogmahanay, o kon, Or ba si ex yan, no? ex sa abi, o kon wala, mahulang guro kwarta, babayi, kung may ginabatsag ang babayi sa lalaki. Huwag kita kabalo gabi kapag possibility, no? Oo. Or basibla may mga unfinished business sila. Yes. Or basibla nag-chat-chat sila, nag-message sila, tapos ang kita na sila, rason. Tigay parehos man sila taga-Kalinog, kuno to, kay 5K. O, diba si Dugay na sila yung kilalahan. Basi kung childhood best friends sila, tapos subong na sila, binag-confess, dos hindi pa muna, bala ko na. Ano, may mga bata, sawa, nakaki 5 aron. Yes, kung sa niya may partner na sila,
Tiway ta kabalo kon kapitan to sa Kalinog ning nadakpan nga may Ti happy fiesta gid sa Kalinog. happy fiesta ba nung una pa kami palupok ya mga kabalan. Pero tiyan mo na ta kabalo ba si kapitan basi kon may asawa man bala kasado. Oo, ti basi pwede wala naman mapasakaan kaso kay ti nakot in the akman mo K5 Kim. Tapos according pa ko na sa police kay 5 aron, no sign of remorse sa babae. O, sa Yes, misis. pag hinolsol, wala siyang pag hinolsol. Oo, Mahinolsol na kung may verdict na sang judge sa K5 Kim kay ti kung makasuhan sila. kasuhan o sa kabalo kung ano kabugat sang adultery nga kaso ni K5 Kim manamit tuod nga pagpatong-patong mo. Abay kung matuod yun man na, no? Humusgaran na bis korte kon Tapos may ebidensya pa, bito nga na videohan sila kaki 5 aron, bugat na nga ebidensya. yes, ka K5 Kim. Okay, tiara sa isak ka lodging house, ti mano ka muna mapusoy. Mo pwede na kahampang jackstone. Di ba ko pwede man sa kampang jackstone, pwede man kapusoy. Pero mga rasones na yan, mga layo spot na na ka K5 Kim. Lain lang Sino galing nga mapati bola. sa imo? Amo! Lain nga bola kaki 5 aron. O bulang kristal, himas-himasin para lumaki, bulain galing himas po galayaan ng animal. Muna nga kaki 5 aron, no? Basta hindi ka kabalo magtago, hindi ka lang mag-meter nga manghinto. Muna buta ka K5 Kim. Kung may arabi iban, hindi man tanana, no? Di mo na kasi ganing isang iban, o kung sa pila ka mga tao, nga kung pag-abot sa mga pagluib, pagpanunto, lalaki ginabasol. O babae, kaya kinabasol nyo yung Pero tiari sa pasi sitio, misis, tanakpan niyo may querido. yan sa mga Ibayaw ang bandera sang kalalakinan. sa mga cheating issues kay 5 aron, usually ang ginabasol ang babae. Kaya Yes. pala siya nga ikratan, kaya ang sa part naman sa lalaki, boys will be boys. Lalaki na may kinanglan na siya sa lawas, pero sa ang kalabanan nga damage or ang insulto, ang mga suya sa babae gid kay 5 aron. Yes. Kay ti, kung ang lalaki, kung ibutang talaga, example, kung lalaki may kinanan, may katol man yung lalaki nga may ara sa iya, ang babae may ara man na. Sinuhiya man na yung babae magladlad ganaya nga. Ay, ito kinanan ko yung mapakalot. Manginta ko bala lalaki. Doon muna bala kay 5 Kim, di siyempre tago-tagoon na inilaya. Tapos, kung madakpan gani, himuon na nila, i-divert na nilaya nga. Kumbaga, ang lalaki ang may sala, doon muna bala kay 5 Kim, pati white, amo na gani ginaklaro talang, wala tanda ginatanan kay 5 Kim. Siyempre, ari ito, di pakigbato ang mga bandera sa lalaki. Di ba kay 5 Lawrence, be? Sir Rijan, kaya ginatago ko no Abi. Ginatago ang ano, Pero sir? ikaw kay 5 aron, anong tips mo para malikawan ang cheating? Ayun na. Doon nag-renowned ko yung ano ha. na pako ikaw, nalansang ikaw dura. Siyempre kung kontento ka man ka kay 5 Kim sa mga partner. Kaya Doctory, man yung kuntanawon, pare-palarios na may buho ang babae. Hoy, Oo. sabi na mga buho na yun. Yes, kay 5 buho sang ilong, at talinga. Mga muna ba kay 5 Kim, ano, inyo ginapaminsarda. At rin parehos man ang may mga badatsagon, tigin pangulagan isa ka babae, tiway si tabi tontohon mo siya, no? Pero ting importante, kung hindi ka na sa isa ka babae, tiyan mo na nagaling, prangka ka sa iya, nga baw pang kapasinsya, duway na kung ginabatsag sa imo, duway na blatonok ang akong tagipusoon sa imo, kung duway ta ka ba na makita, duway na prangkahon mo, pwede mo lang galing pag-idungan, kiti masakit na sa ila, no? Pero ti mas mayo na, nga tapuson mo na nang, kagamong pagpangita mo sa iba, ti kung may nagustuhan ka nga iba na beo kung gusto mo to siya laputo na bing isa ka babae ti pagprangka ka sa imong nga partner yung pangalagan mo kay ti hindi na isang masakitan na bino masakitan man ang ginikanan niya ti mo nang pinaka the best gid ra ka K5 siguro na kung hindi ka na isa-isa ka babae imulagan mo hindi nga dunganon mo nga daw kaangay bala sa kaning tawgon man. Tapos simsong nyo sana Na dalawa ang puso ko. Gabi ba? Oo, Artukso, layuan mo ko. Wow. Hiraminan. Winasak na tahanan. Amo nang pinakabasko nga bagyo sa bilog nga kalibutan. Oo, nakagubas ang puloyan. Nakagubas ang pamilya. Pero budlay ka kay 5 aron. Ang balde rin ni ka kay 5 Rijan, no? Kaya nga, ang mga buho man di, what is your favorite buho ka kay 5 aron? What is my favorite buho? Kanto ka nila, sir, kay tuluan na kakundi hindi ang buho. Pero mo na ka kay 5 aron. Kaya tawag na
Nga ano? In the very first place, para makalikaw ka sa cheating, balaan mo nga may partner na tong tao or ikaw may partner, hindi mo na pag-entertain ka kay 5 Aaron. Yes. Okay, din ka mo nag-start sang nobya mo, ha? Siya. Sa pag-chat sang hi, hello. Okay, what is the meaning of gakamustahanay ka mo? Nag-hi ka mo, nagakaon ka na, din ka na subong. Tapos ang balon mo na abing nga friend mo siya or wala sang meaning ang amo na nga mga bagay. Ikaw ka kay 5 Aaron, kung may ma-message siya imo abing nga partner, no? Nga like everyday abi, good morning, good night. Like ang magrahimo nyo man, anong imo nga mabatsagan? Siyempre, kalain sa side ko kag isa pa. Kung, sample B, may isa ka babae nag-chat, abi, hi. Diba sabat ko, hello. Mamangkot, sabi, may kwarta ka ba, sir? Wow. May regalo ko sa'yo mo, 20 mil. Mag-amo na goro! Mag-amo na goro! Go ta na iyak yung 5 game eh. May santungha pa ka mo. May santungha pa ta, no? Oy. Ano? Pero mo na ginakulabos na kita sang tiyempo. Kakadlaw gid si Ma'am Bings PSG. Basta mo na. Basta gani may mga asawa ba na. Madamo na sa lasang nawasak na tahanan. Good morning kay Sir Mayok. Ginakulabos na kita. Ginakulabos na kita kay 5 Aaron sa tiyempo. Gani? Kung kakulabos. Pati tingok mo naman. Retard na oh. Nagkakaubos naman ang tingog ko. Good morning! At oras, alas 6:59 sang aga mga ka-K5. Good morning, happy Christmas party. Direk karon na sa aton sining mga taxi patrollers. Salamat sa aton sining Master Control ka-K5 Lawrence Espeja Suliman. Kag sa iban pagin naton dira kay Sir Von Sapio, kay Sir Ivan Carl De Duro, kag sa aton sining mga relaying stations sa K3 News FM. Sa liwat, ini si ka-K5 Kim Montaño Caluyo. Kag ako naman si K5 Aaron Refollo. Kag para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko. Kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM.